nga tutukan mapa international, mapa nasyonal kag mapa lokal. Action firing line. Antes ang balita sa nasyonal kag lokal, unahon ta muno ang balita sa ibang nga nasyon. Balita angot sa ginatuwag nga monkeypox. Man kada adlaw ang monkeypox mga kaakson, may balita ginang kada nasyon ka ang subok-subok nga balita nga babasahan kag babatian naton nga may ara sang nagakapatay na sa sining monkeypox. Action firing line. Patay bangod sa monkeypox, kumaduruman nagligad gin munota ang pungsod Brazil, no? Una nga naka-record sang una man nga tinugang nga napatay sa monkeypox sa ila sining nga nasyon. Ang report India kag Peru naka-record naman. Action firing line. Ang Peru naka-record sa unang tinugang napatay sa monkeypox dito sila sa nga pungsod. Ang kaso sa ila to mga kaakson sa 300 so talalopang duni. Kay diri sa aton ang pasalamatan ta nga may isa lang ang gintapikan sang monkeypox. Pero dito sa Peru, may sobra 300 na ka mga tawo gintapikan kag may isa ra nga napatay. Action firing line. Firing line. Ugaling kay kon basihan ta ang report mga kaakso na kasiling nga siguro ti may pagkasalawayon ining pasyente ri ay ang siling ni Eduardo Farfan, amo ning direktor sang 2 de Mayo Hospital sa Lima, Peru. Ining pasyente ri nagpa-hospital siya nga grabe nakalala sang kondisyon kag mas nagpanaluya pagid ni siya kay way ni sa galian nagasigi-sige tuman sa panugyan sa iya agod malampuwasan ya ang unang balatian nga mo ang HIV AIDS. Action firing line. Ti nagdugang to sa alala sang sitwasyon niya ang HIV nga balatian sang gintapikan siya sang monkeypox. Samtang sa pungsod India naman, nag-report sang ilaban una nga monkeypox fatality. Isa ini kalalaki nga nagbalik sila sa nga pungsod halin sa United Arab Emirates. Ang Kerala State's Health Ministry nagpalayag nga ang pasyente isa ini ka 22 anyos nga persona nga sang gin-test pag-abot sa India nagpositibo sa monkeypox. Action firing line. Ano naman ang balita nasyonal? Ang hagna nga nagaduso agod pasakaan ang ginabaton nga social pension sa mga pigado nga tigulang sa Pilipinas isa na kakasuguan. Action firing line. Dugangan may kasuguan nga daan o galing nasaad sa daan nga kasuguan gamay lang ang ginabaton nga monthly social pension sa mga indigent senior citizen. So may nag-file nga hagna ginaprubahan kag sumaka sa opisina sa nga presidente nangin isa na kakasuguan kag ang pension nadugangan. Action firing line. Si Senador Joel Villanueva sa bahin sa Senado amo na nag-sponsor mga kaakson prote sa Kamara sa Lower House. Ang nag-sponsor to ang nagduso to amo siyempre ang party list, ang tiglawas sang party list nga senior citizen. Action firing line. Pero sa Senado, si Senador Villanueva amo na nag-sponsor sang hagna mga kaakson. Amo na sa nagpresentar sang dokumento halin sa opisina sang presidente repetsahan kahapon Agosto 1. Ang nasulat sa dokumento, ang Acta Republica 11916 lapsed into law on July 30. Ipathag ko lang karon kung narambot silingon sang lapse into law. Kaya sang gin-check ko makakson ang kanamuon sa mga ginaprobahan nga hagna nga sumaka sa talatapan sa nga presidente nga waay niya maaktuhan sobra isa kagatos. Sobra sin ka mga hagna akon mga approve bills mga kaakson nga waay maaktuhan sang presidente so lapse into law nangin kasuguan. Action firing line. Damo mga kaakson sang wala maaktuhan gali sang anay administrasyon ang naglapse into law.
ang hagna ni nga nagadoble sa social pension sa mga indigent senior citizen. Amo ning isa sa mga ulihi nga hagna nga nangin kasuguan. Ang matabo sini nga ang bulanan nga pension sa mga indigent senior citizens nga 500 pesos nga magid man ikon basihan ta. No? Ining 500 pesos mahimo na ini nga 1,000. Action! Firing line! Firing line! Amo ini kuntani ang mayad-mayad iya nga sahi sa mga kasuguan nga dapat iduso sa mga maalam naton dira nga mga mamalidha. Oh, kongresista kag senador kay man piho kuya nga makabulig gid ni sa mga tigulang nga ang ila sa pamilya pigado kag dapat gid man nga buligan. Hindi kaya mga wala pulos kag ang mga kining koy kun ko isa nga mga hagna bla ang hala nila kaduso. Action! Firing line! Akin mo may ara dira. May ara dira hagna nga gin-file para nga ilisan ang ngalan sang airport. Ba ilan ang ngalan sa airport Action! Firing line! Firing line! Yara man na nag-file hagna para nga ideklarar nga hero o kon baganihan ang isa katinuga. Te kon mapasar ina kabanging kasuguan, mabusog ang ginagutom, maayo ang mga nagamanasakit, mauhuo, ano mga ulo nila siniman. Action! Firing line! Tanay ang hagna nga magkabenepisyo sa mga tao bla, kag makapaalibantar sa pangabuhi sa mga pigado. Masiling kamo nga may ara na nga napasar nga hagna, may ara na nga napasar nga kasuguan, nga nagabulig sa mga pigado. Pero lang tawan nyo bala? Ha? Nabuligan taran nga pigado? Action! Firing line! Firing line! Okay, gid kag nako ang mabulig sa pagdoble sa ning monthly pension mo kung lang tawon ta. Monthly pension allowance sa mga pigado nga tigulang, kayang 500 pesos nga ginabaton nila kada bulan eh. Hindi gid niya makaigo, ha? Kag hindi makatrespasser sa matag adlaw-adlaw nila nga kinahanglanon. Labi na sa medical needs. Hindi malikawan. Hindi malikawan nga basta magtupa na sa 40, 50, 60. Ang mga tao mga kakson, gabat siya ginasang hindi amo gabat siya ginasang lain sa ilang sining nga lawas. Action! Firing line! Firing line! Yang 500 pesos, sa pagkaon pa lang ubos na dugangan pagid sang maintenance o kung ginainom nga bulong, kulang-kulang. Action! Firing line! Ibanaon talang dason nga adlaw kung san o gid bala sugdan ang pagbaton sa ning 1,000 halin 500 pesos nga pension sa mga senior citizens. May ara nga payout options mo nga available. Magluwas abi sa cash distribution. Man hindi tanan nga mga senior citizens. Baskog panglawas, kalabanan gidya, may ginabatsag na, why na sang ikasarang nga maglakat kung bisan magwa na lang gani sila sa nga puluyan. Action! Firing line! So dapat ang gobyerno may ara gid man sang iban nga pamaagi nga hindi mabudlayan ang mga senior citizens bla. Ang transaction fees hambal sa gobyerno hindi ba na pagbayaran sa mga beneficiaries, dapat gid lang, no? Amon di dapat kung bulig bala tutuod nga bulig, ihatag ang dapat ihatag. Kung may kwarta man lang ang gobyerno, ihatag para nga hindi na hindi na magdulhog sa bulsa sang mga mismo taga-gobyerno, mga kawati o kon kawatan. Action! Firing line! Firing line! Ano pag-idiban sa nga balita sa bahin sang nasyonal? Balikan ko lang karon kay sanggin mo no ko makakson ga dagsa ang mga messages mensahe sa akon sa ning cellphone di. Angot sa ginatawag nga social pension, nagligad kanamo sa mga nagpadala sa ila sa palabangkutanon sa live stream gani angot sa social pension mo. So amo way pagkuto ka sabat kay manti pending pa kag ginulat na pa to kung anong mangin akto sang Office of the President. Tinagbiya na lang si Presidente Duterte waya ni maaktuhan, so matupa ni siya ginatawag nga naglaps into law nga hagna Action! Firing line! nga approve bills mga kakson. Ano pag-idibas nga balita pungsod nun
ang ginatawag nga admission policy. Admission policy sa mga public universities dapat nga liwaton o kung i-reforma bangod sa manubo nga enrollment numbers. Suno ni kay CHED Chairperson Prospero De Vera. Action firing line. Manang pathag ni De Vera Macacson, damo sa mga ginatawag nga underprivileged youth, kabataan bla, damo kabataan nga nabudlayan nga makapasar sa admission requirements sang public universities. Subaw na talapang ni De Vera ho, nga damo sang kabataan nga gusto mag-eskwela, magsaylo sa mga pampubliko nga universidad. Action firing line. Ang panugyan sang CHED mga kaakson dapat i-review ang admission policies kag maghimo sang ginatawag nga affirmative action para nga at least papadamo-damo ang mga estudyante nga mabuligan ni dapat may ara sang ginatawag nga equity ang access to education. Action firing line. Firing line. Ang ayo sang CHED mga kaakson sa Kongreso, buligan sila nga mapabalik ang pondo nga ginbuhin sang Department of Budget and Management o kundi BM sa proposed 2022 budget. Lantawan nyo ba ho? Para naged sa edukasyon nga pondo kaltasan pa. Action firing line. Ang dapat nga buhinan nyo na tani o kung pwede palang tani dulaon, ina mga daw hindi mapatag kang hindi maintindihan bla, no? Nga pondo nga ginapain sa kada kongresista. Ti kon sadto maginatawag nga pork barrel. Ang pork barrel ti pinutosto sang tinabungos nga mga isyo kag kontrobersiya. Bangod sa ginatawag nga pork barrel scam, damo gina nagkalasakam to. May nagkalapriso. May ara nga gulpi na nagtigulang. May mga nakasuhan mo. May ara nga nakasuhan gid man, pero grabe gurong kapit bla. No? Grabing kapit, dumanagan pa, dumaog pa. Action firing line. Firing line. Pero atong ngalan niya, ginlakip na to makaakson sa saning scam ni. No? Pero dumaog pa, nagsaot-saot lang gani mo. Action firing line. Firing line. Man mayo man mangita pamaagi, no? Inang ngalan nga pork barrel mga kaakson gindula na ni. Pero igo murahon daw. Akon kon lantawon tanong inisla nang ang ngalan di bla. Kung padalman gid mo amo man gyapon eh. Amo man gyapon sa pork barrel. Timunohon ko pa nagligad nga 2018 ho. Sadya tong lalisay sa mga kongresista mismo mo. Kay gumawa ang balita to mga kaakson nga ang kada miyembro sang Kongreso sa Kamara, botsilingod ang kada kongresista, kagbasi kung ba pati gana isenador mo, nagwa to malita nga magabaton to sila sang millions of pesos bilang alokasyon sa idalom sang sadto proposed 3.7 trillion budget sang 2019 para sa ginatuwag nga pet projects nila. Action firing line. May nagsiling pa to nga senador nga ang 2019 budget ginputo sa isyo angot sa lump sum discretionary funds for congressmen. Nga ang kada house member mayara kuno sa allotment worth 60 million pesos. Ang kongresista tagan sang poder sa pag-identify kung diin nga specific projects from healthcare to infrastructure ang pwede ko nga mapunduhan. Action firing line. Firing line. Pero damo gapon to sa nagpati kabahin to gapon sadto sa ginatawag nga kag ginakabig na to nila unconstitutional nga pork barrel ang Priority Development Assistance Fund. Suba kongreso bantayan ta kay base kon mayara sang may magtuhaw na naman bla nga bag-o nga ngalan nga ang tupan sa ulihi minilyon ka pesos gihapon nga pundo ang magakadto sa kada kongresista sang kada distrito. Action firing line. Pero ang pondo para kuntani sa edukasyon, ho.
ginabuhinan pa. Oh. Balik kita sa istorya ni De Vera angot sa sining policy ni. Ang siling niya mga kaakson sa University of the Philippines, may sobra 100,000 ka mga estudyante ang nag-apply kada tuig. Oh, bakin mo damo, no? Pero 14,500 lang diri ka mga slots ang gin-offer. Action firing line. Ang admission rate sa iban pa nga mga premier public universities ara lang sa 50%. Man sa De Vera, ginawira ni siya ni Presidente Marcos mo para nga pamunuan sa gihapon ang Commission on Higher Education o CONCHED. No? Ang iya sa nga pagpasiguro nga tingwaan lang sa iya sa nga talatapan nga ang ginatuwag nga free higher education mapadayon sa Pilipinas. Action firing line. Pantayan ta bangod si Marcos plus si Vice President Duterte nga nagaserbiso mong bilang Telecom sa nga Department of Education, PIHOCO, nga hindi man magpabaya sa sining sahi nga problema kung edukasyon ang paghahambalan. Ano pag-idiban sa nga balita na sunalta sa nasalinta na kaina, damo-damo sa mga naaprobahan nga mga hagna ang Kongreso. O sumeter sa opisina ni Anay Presidente Duterte sa Malacanang, sang siya nagapungko pa bilang Pangulo mga kaakson. Way maktuhan, damo sang wala maktuhan. Amo ning mabatian kababasahan ta sa balita nga lapse into law. Action firing line. Ang isa ka legislative measures mo sa lingon, ang mga ginpasar nga hagna sa legislatura, sa Kamara, kag sa Senado, malapse into law, mahimo ina sa nga isa ka layi o kung isa ka kasuguan kung ang presidente does not take action. Wala nag-akto, wala nag-aprobar o kung nag-veto. Action firing line. Firing line. Di wala may mga ginpang veto ginman to siya nga mga approve nga hagna mga kakson nga ginsubiter sa isa ng talatapan. Pero ang iban waya gintandog, waya ginaktuhan. So may pagsulundan nga kung waya hindi pagaktuhan sang Pangulo, mangin automatic mangin isain sa kakasuguan. Action firing line. Kung hindi maktuhan mga kakson within 30 days from the receipt of the proposal. Sa sunod sa isa ka bulan, 30 dias sa bulan amo, no? Kung di maktuhan sa sunod sa 30 dias, isa ka bulan, sang mabaton ang ginsumiter nga hagna. So automatic, mangin isa ina kakasuguan. Action firing line. Pero, are, may isa ka balita mga kakson, angot mangyapon sa hagna niya. Angot sa giyapon sa ginatuwag nga bill nga gina-file sa Kongreso. May isa ka gin-file nga hagna mga kaakson sa manubo nga kapulungan sang Kongreso bot sa lingon sa Kamara, no? Ang nag-file si Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Kung hindi ko magsara, nagkaagi man ganda ni sa House Speaker mo, di ba? Do may-ari pa na silang hindi pag-intindihan na ni Santo Congressman Alan Peter Cayetano. Di ba away sa House leadership? Dumduman nyo man eh. Oh. No? Si Marinduque, Congressman Lord Alan Velasco, mo sa nag-file sang hagna niyo. Pamati sa may mga salakyan. Sino sa inyo may mga salakyan da? Aber? Daw kadamo sila ba? No? Kadamo sa may mga salakyan. Ang ginaduso sang saring hagna ni Velasco, ang mga motor vehicle owners, ang tag-iya sang mga salakyan sa diin nga lugar sa National Capital Region kag sa mga major cities. Action firing line. Firing line. Sa mga dalagko nga kasyudaran mga kakson. Ang Bacolod major city hindi. Yes, major city. Action firing line. Firing line. Oh. Putselingon dalata ni. Ano ang nasaad mga kakson? Hagna pa malang ni. Hambalan pa ni mga kakson kag PIHOCO nga masingki nga di batihay ang matabo sini. Nado ang luyag ang ginaduso sang hagna gin file ni Congressman Velasco. Ang mga tag-iya sa salakyan sa NCR ka mga major cities dapat
kung mangin kasuguan ha, dapat obligahon nga may ara sang kaugalingon nga parkingan, garahe, o kon parking space. Kung di ko magsala, hindi rin ni mag-o nga hagna ni. No? Dumduman ko no may ari ni kongresista man mo nga nag-file o galing ang file nga hagna, daw ay na matandog kag tumulog. Action firing line. Amo bala na damo gabalik-balik na mga kakson kada mo damo sa nakapending nga hagna da. Ha? Sa bahin sang kongreso labi na sa kamara. Oh. Tiamo ni siling ko gid kay na Abi ko kuno mga gina-file nga hagna subong ang tinutuyo mapakaon na ginagutomla, ang tinutuyo makahatag obra sa mga wala trabaho o kung makabulig sa pigado nga pagpangabuhi sa tao. Mayari pagalig gihapon sa maamos ni pinsar. Action firing line. Firing line. Sana silinta na proposal pa man lang ini mga kakson. Pero kung sa ulihi, damo sang mapapati abay nga mga pariho nga kongresista kag maaprobahan sa third kag final reading. Nagsumaka ini sa upper house ang Senado. Kag kung paboran man sa Senado, maaprobahan man maka-aksyon. Kag mapasaka sa lamisa sang presidente, aktuhan sa presidente, adyos layi. Action firing line. Firing line. Galing kay, ano pa niya, lawig pa nga mga diskusyon, mga kaakson. Sa idalom sang House Bill 31 ni Velasco. House Bill 31 isang in-file ni Velasco mga kaakson. Nagabando ini sa LTO. Ang LTO, ang papel sa LTO, dapat i-verify ang dokumento nga ginasumeter sang registrant, sang purchaser, nga dapat may aragid sang espasyo para sa ila sininga salakyan. Action firing line. Firing line. Ang parking space okay ba na? Pero hindi handboard line sa may mga salakyan ng daan, may mga salakyan. Ang tuyo para kuno mabuhinan ang mga salakyan nga naga-okupar sa dalan o kon sa mga sidewalks, ti may ara sang mga ordinansa man nga napasar ang nagkalain-lain nga mga LGUs angot ni. Action firing line. Yang pagpati na rin ni Velasco Magkakson nga subong nagadamo ang mga tao. Nga may ara na sang pribado nga salakyan. Bangod sa economic growth. Economic growth? Di ba lang nagapurgiot manggani ang gobyerno subong sa pagsiling usmod subong ang ekonomiya bangod sa halit sang COVID-19? Action firing line. Ano pagid ang nakita dari mga kakson sang kongresista? Nga agadamo ang mga tao nga may ara sa salakyan. Hambalya, nagadamo subong ang salakyan bangod sa rising incomes. Bangod sa nagasaka kuno nga income. Tuod, sino income nagasaka? Driver, singgit be? Action firing line. Plus, ang siling sang kongresista, low down payments, kag barato nga auto loans. Ini siguro medyo mapatihan pa rin. Damagin man subong nagatanyag sang manubo-nubo nga down payments mo. Pero, dako naman ang bulanan nga baleran. Kag ining auto loans, di basta loan gani may interest na, di bla? So negosyo gapon ang tupan sila. Action firing line. Firing line. Sa mga nagapamati subong da, nasaad sa hagna mga kakson nga NCR kag mga major cities. Sana silin tara, ara na ngalan sang Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Alas 7:32, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lokal nga balita, kampanya kontra dengue ginatuwag nga sa bayang 4-5 sa Negros Occidental, 4S, kag ang 5 teams nagapadayon. Nagliga dito sa may sunod sa La Carlota, ginsundan sa Carlos City kag sa mga adlaw. Dito naman sa may sunod sa nga Cadiz, Negros Occidental. Action firing line. Kampanya ini sang gobyerno para batuan ang makaalarma nga kaso sang dengue pagi sa pagpabakod sa implementasyon sang 4S strategy. Kabalo naman kamo kung nanong ginatuwag nga 4S mga kakson.
Ha? Kag ang pagpadala sang 5 ka mga teams amo na gitawag nga sabayang 4-5. Ha? 4 S strategy kag 5 teams. 4-5. Ha? May ara sang 5 ka mga teams nga ipadala para magpatagayon sang essential dengue prevention kag control activities. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 7:34 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa bahin naman sang iban sa ning balita may ara sang accomplishment nga ginpresentar ang Bacolod City Police Office angot sa ila sa ning anti-criminality campaign. May mga nagkaladakpan nga tinuga nga nakuhaan sang illegal nga droga, nakuhaan sang pusil, nagkaladakpan nga mga wanted persons, kay iban pa nga naghimo sang krimen. Action firing line. Plus ares sa bahin sang City Hall nga balita, kondumduman nyo nagligad, nag-report kita makakson, kagin pabati ko ang amo sa nga interview sa kay Comelec Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria sa Negros Occidental. May pandam to si Ananoria kag may pahanumdum si Ananoria. Sining mga nagparehistro nagligad nga voter registration. Ha? Nga ang sino man mapamatud-an nga nagabinutig sa ilang sini pagsugid sang sila magparehistro sa Comelec, pwede gid mapriso. Action firing line. Kamay ara na sang tinuga nga na-convict na gani sa sining kaso. Nagbinutig. Mambal sa abing dari ko sa roga istar matransfer ako kay dari ako nga barangay Justa. Sang ulihi ginusisa. Gabinutig gali. Hala. Action firing line. Firing line. Ang balita mga kaakson, kalabanan sa mga gen-question nga nagparehistro sa voter registration sa Comelec Bacolod, wala sang may napakita nga proof of residency sa ginpatagayon nga ERB hiring siling kugid. Action firing line. Tapat gid, tapos gid. Action! Radio! Man nagpati-pati sa baw. Oo. Ipaidalom pa man na sila sa id-id nga investigation na. Porti magamon ng plastada mga kakson. Magamon ng plastada silang kubasi may aragid sang masampulan. Action firing line. Firing line. Samtang CDRRMO sang Bacolod kag City Engineers nga talatapan, magapatigayon sila sang inspection sa lugar dito sa ginlungtaran sang insidente nga pagkadagdag sang dako nga bato nga nagtupa sa lawas sa nagapanglaba nga babayi sa suba sang barangay Vista Alegre. Action firing line. 36 minutos na kaligad sa atak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amyad tong pinasiri ka mga balita nga dapat naton nga pagatutukan sa siring Martes nga pagpangalagad sang Action Farming Line. Action! Radio! Sa mga late tuners naton, sa mga bago lamang nagabukas ang ilas sa nga radyo kag nag-log-in sa ato sa nga live stream, welcome sa inyo sa nga panatuntunan sa mga luyag magpadala sa nga ilas sa nga mensahe. Kung may cellphone ka mo, idirekta padala ina, basta importante may load sa ato sa nga text hotline 0963-757-0874. Sa liwat, 0963-757-0874 ang ato sa nga text hotline. Action! Radio! At kung ara ka mo nag-monitor sa ato sa nga live stream, pwede man nga dara ninyo ipadala ang inyo sa nga mga komento, opinion, kag reaction. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Vitamin Malit, Paracetamol, Bi-Flu. Babangon ka. Live stream sa rigad nga mga tinion. Okay? Unahon tayo na yung ato sa live stream sa ato sa Facebook. Okay, sa Facebook Live, si Milail Oligo. Thank you, Milail. Thank you. Si Axon Dolfo Laonor. Wow. Ato sa isa sa mga bantog dramatista niya, no? Sa Axon Radio Bacolod.
Okay, dali lang kita. Okay, si Rinaldo Poderoso, monitor man. Thank you. Monitor da sa kuno. Si classmate Aljerly Buenafe. Okay, monitor man. Di ka subong ka tener, Jer. Okay, ari ka lang di sa Bacolod. O sige, kay classmate Aljerly Buenafe. 40 patarahon tres ni si Toto Aljerly, no? Sa Hampanga Basketball. Si Alarcon Moon. Okay, Alarcon Moon, thank you. Ma'am Yvonne Boyser, salamat gid. Si Mercy M. Flores, monitor man. Sining matinion. Joshua Bia, watching. Si Toto Jomar Tamolin Aplaska, sang Provincial Capital. Thank you. Si classmate Raul Belinia sa Barangay Tangob. Okay, taran-taran. Nga batchmate na ton dara sa may Doña Luisa Bedel National High School sa Barangay Tangob mga ka-aksyon. No? Ka-batchmate na tonda. No? Sa nasol nga adlaw pag may time of the night naman kita. Sige, thank you. Regards sa taran-taran. Ato sa nga live stream, okay, ginaktalista si Afia Kimariman. Yung gabi na si mo, Yvonne Boyser, Dan Sharing, salamat. Idi Daos, good evening, Mar, ari lang kami gapon ni Nana Isabel, gamonitor dari sa may Victoria City. Thank you. Raymar Gicano Haliasco, monitor lang kami di sa may Valladolid, tamyaw ko lang. Family Haliasco, Gicano, Salvatierra, Robles, Camalfin, Kagtayapan Family. Leia Yangi Esquivel, good evening, monitor from Talisay City. Thank you. Imbong Dio Campo, good evening, padayon kami gamonitor dari sa may Maaw. Salamat, Sir Imbong. Harapan si Milail Oligo, tamyaw, Ma'am Vanessa Mayo, Star Mayo, Dokat Mayo, Jing Kirianagdon, Walamar Alex Monteza, Karin Meraflor, good evening, Axel Marlon, kag sa taga Barangay Tagob, thank you. Basta Tagob, okay, alright. Salamat, Karin. Milan Oligos, thank you. Salamat kita. Christian Menyes Villalobos, thank you. Gerald Hermino, more power ARB, patamyaw na mamimik kag tatay unyot sa Villasol, Bayawan City. Insakto ginaim mo aksyon na Marlon ang hagna nga para sa naguto makaon ninyo na pero maayo da sa island nga land ka airport wala mga pulos ina. Correct ini ang naiya island mo te anong bailan na ngalan no amo nagani nga sus do wagid mga utok man sila por nano ang gilaga solo sa pensar man utok sa mga kongresista ni man no ang naiyaya bisan di mo na pagngala islang ngala niya di na maano di na mag Dakop ka, daog ka. pasingit kadako sang sang problema sa ato sa nasyon. Araman si Jonalyn Ninyal de Crepito. Agoniv tamya ko kay RR Joy kag Junior Bantolio taga kay Julius Edgar si Peda. Silis John Dexter, Kit Bacariola, Karen Guzman, Lager Dequila. Thank you. Alawan-lo ka monitor sa Action Radio. Araman si Cecil Bikbik, hi good eve from Yellow Barangay, Yellow Bell, Barangay Binubuhan. Patamyaw kay Nalin Festeza, Sandra Bermelio Concepcion, Nuenay Menchi Gonzaga. Cecil Bikbik, Cristina Maglantay Esmilia, Family Ricky Lagania, Elisa Jaime Beleza. Patamyaw naman Sir Malon, taga Nakalang Family Sarabia Talento, Tano, Mayong Gabi lang. Samon Baraya Kapitan, Remy Halia. Lunoy kag Saya Kagawad sa kay Rogelino Borlado sa Santa Rosa, Barangay Binubuhan. Kay Emilio kag Morina Mayra Tokelio, Gamonitor Subong Mayong Gabi sa Lunoy. Ray Flores Baryoga, thank you. Rosiel Fulgencio, Susana, araman si Patrick Magalip sa Axelmar, Arico pati JCT Glass, La Carlota City. Sige. Panoy Kundada, good evening. San Opaya Manobo ang Seneco. Muna problema na kay way saka pag bill. Saka pang bill. Oh. Amo man dapat ang tamdon sa mga opisyal nato sa gobyerno ho. Sang nagakampanya sila sus daw halos magkaladasma sang pasalig sa publiko, pasalig sa mga botante. Nga kuno panubuon ang presyo sa amuni, panubuon ang bill. Baho pagpungko, nagmagic na. Georgia Gargasiran, good evening Axon Marlon, salamat kid. Okay, Ramona Jocadis Acero, ngayong gabi watching from Barangay 35. Salamat. Sige mabalik tayo kayo guys, standby. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey.
Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Doña Corazon Locsin, Montelibano, Memorial Regional Hospital, plus ang plano ni nga pag isa no sang lokal nga gobyerno sa Bacolod kag provincial government sang Negros Occidental para pagigabatuan ining peligro nga dala sang monkeypox plus ang nagapanghawid gihapon nga peligro sang COVID-19 sa luwan tanay ang balita sa Bacolod City Hall. No? Kay talano pang doon nga balita, no? Ang ipresentar ni Axon Dale Salazar, kay sa nasilinta na nagligad mga kaakson, nagligad nga pag-report naton sa Kapitolyo, may pandam to, si Comelec Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria sa mga nagbinutig nga registrant sa naglipas nga voter registration. May ERB hearing, may election registration board nga hearing nga ginpatigayon ang Comelec nga sa diin diri pagasalaon yadtong mga ngalan sang nagparehistro. Action Radio City Hall Report. Aber pamati antang detalye sang balita gikan sa Bacolod City Hall with Axon Dale Salazar. Axon Dale, mayong gabi, please kabin. Action Mar Day 1 sa Election Registration Board sa Comelec Office kahapon ngadlaw August 1 may 41 tanan no ka mga voters registration or mga aplikante nga nagparehistro nagligad nga registration ang ginpatawag sang Comelec actually zero petition wala sa minabatan nga petition ng Comelec Bacolod sa mga nagparehistro o galing si part no sang trabaho sang Comelec Bacolod ang mga masiguro action mar nga insakto ang mga documents nga gina-submit no kag ginausara sa pagparehistro. Rason ning 41 patawag para mag-appear sa ERB hearing o kon Election Registration Board. Ang ERB ginapatigayon kay diri ginausisa ang mga documents nga ginusara sa mga nagparehistro action marlon before ikaw nga maprubahan kag malaki pa ang imong ngalan sa official list of voters sang syudad sang Bacolod. So according kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya, out of 41 action mar nga nag-appear sa ila kalabanan diri wala sa mga documents nga ginadala or proof of residency nga nagapamatuod nga halin sila sa sininga barangay based man sa lugar kundi nila luyaga nga mangin botante. Kalabanan sa mga age bracket diri among 15 to 17 years old o kon mga SK voters supposed to be action marlon from tatlo ka barangay sa ginmensyon ni Attorney Kanya, Barangay 19,
Barangay 28 kag Barangay Fort 1. So according diri kay Attorney Kanya, may iban man niya nga mga nag-appear sa ERB hearing nga may dala nga mga dokumento like billing address, ang bill sa kuryente, gindala nila. May araman niya sang naga-claim action Marlon gay inpamatian sang ERB nga ti iban diri sa ila kaupod ang ila sini nga live-in partner sa amo nga barangay. So according kay Attorney Kanya, next week magapagawa sila sang resolution para resolbahon ining status no sang 41 tanan ka mga gin question sang COMELEC Bacolod Action Marlon since day 1 hamo to nag-appear sila kay nagasige-sige pa man subong yang ERB hearing diri sa may bahin sang COMELEC office sa may Dalan San Juan. Wala na sang may mag-appear pa nga mga registrant sa August 2, 3 kag 4 nga ERB hearing kundi day 1 pa lang hamo to din patawag and then magapapanaog na sang resolusyon ang Election Registration Board. Haring tingog ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya. Aris Kanya, Ber. Las 7:59, Action Radio Philippine Standard Time. Talang Action Dela kay gina-plaster pa ni Action ang tingog ni Kanya, no? So ano matabo sa Action Dale sang sining natukiban nga wa isang proof of residency? Sandel? Para pamatian action marang ila sinibelang bahin no regarding sang luyag nila nga magparehistro sa certain barangay wala na mo to sang ginpatawag ti wala sila proof of residency. Wala pa sang wala pa sang resolution o kondisyon ng ERB board bangod ti next week pa ipapanaog sang ERB action Marlon right after nga matapos ang apat kadlaw nga election registration board hearing action Marlon kumbaga ginpamatian ng sila sa ERB kumbaga ginpamatian ng ila sining bahin patapos nga gin question. So mga wala nga lang pakson Dale wala lang pa no. Bali so ano na sila nag-transfer na sila sa ila sining registration. Hindi action Marlon, bali iban diri sa ila like ang mga demolish na lang ang mga mga barangay, no? Like kati ang ila sila nga maginikanan, narane sa ibang nga barangay, pero ang iban diri sa ila still luyag nila nga mapabilin sa mula nga barangay. Actually kalabanan diri mga SK voters 15 or 15 to 17 years old ang age bracket according kay Attorney Kanya amo na blati bisan wala sa petition once gani makitaan sang COMELEC election officer nga makaduluda ang mga documents nga gin-submit action Marlon meron sila sang otoridad nga magpatawag kag pamatian ang imo sining bahin no mayo man kami iban din sa mga ginpatawag nga nakapresent sa mga nagakaigo nga mga dokumento action Marlon pero depende ini sa mangin desisyon sang ERB. Ang ERB composed of 3 members na action Marlon, ang election officer, ang division superintendent or ang DepEDAB, and then another member hamuni ang civil registrar no sa may Bacolod Government Center si Attorney Pauyon. So next week amo na siyang pagakulaton kun bala hining 41 may include sila sa official list of voters ng Bacolod City o kung iban diri sa ila ang hindi pag-aprobahan nga bangin botante sang amo sini nga barangay. Sige, ari si Attorney Kanya ho. Sige. Balikan naton si COMELEC Election Officer di Bacolod City si Attorney Kanya. Katawag kita nga mga applicants mostly sa barangay 19 and then 28 and 41. Naging patawag kita kagin pa-present naton sa ERB ang ilang mga document nga nagpamatuod kung hindi ara sila da. So anong report patay mo? Subject naman na siya sa deliberations sa atin ng ERB kay ongoing pa na siya. Okay. Ang kagapon naging conduct yan natin niya, nag-hear lang kita and then we gave them the opportunity para mag-present sa mga supporting documents para sa ilang registration, let's say sa barangay 19, sa barangay 28, sa barangay 41, amang-amas na. Bali, anong common documents na present din natin ni? Ang iba, nag-present yan sa ilang may arang bills,
sa kuryente, na nagaupod, and then ang iban is naga-claim na may ara sila nga mga live-in partners, so ara sa parents naga-star. And then mostly wala man gindala nga mga documents na nagasuporta sa ilang registration. So ang nagwa is gina-question lang, may mga questions lang ang members ng ERB for those applicants. Okay, so bali may mga aplikante din patawag na wala gid naka-present document. Yes. Oh, so amo na siya ang subject for resolution sa ERB. Yes. Maliwan na siya ganit na-expect na mag-apply ni. Next week pa kita, kaya nga na ERB is 1 to 4, kaya we have 10,000 ka applications, no? Action Marlon, batian si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya, no? So buwas nga daw magapadayon pa niyang ERB dira lang sa office ng Comelec Bacolod, tubtob nga matapos nila usisa, no, hining documents sang more than 10,000 ka mga nagparehistro, nagligad nga voters registration diri sa may syudad sang Bacolod. Sa iba nga balita gikan sa Bacolod City Hall, update sa freak accident na naglunta dira sa may bahin sang Suba sang Pulo Bulacan, Barangay Vista, Alegre, Ciudad sa Bacolod. Nagligad nga Domingo ang adlaw Action Marlon kay according diri kay Dr. Ana Maria Larni Pornan, ang head sa Bacolod CDR-RMO nga according siya magapadala pa sila no sang inspection team or tiglawas sang office sang CDRMO o man city engineers sa office Action Marlon para i-check ang sitwasyon dito sa may bahin sang Purok Bulacan, Barangay Vista Alegre, no, nga Suba. Kaya according sa iyati, based mo niya sa initial nga pagpangusit sa Action Marlon, hindi pa nila ma-establish kung paano nahulog ang dako nga bato kag nagrekta si sa Kailoy nga nagapanglaba kag nagresulta sa pagkahulog sa Suba kag subo-subo bangod ginbawian sang kabuhi. So according diri kay Dr. Pornan, duha ka mga butang nila sining nga ginalantaw initial, no, according siya una may Action Marlon sang guba balang nga Taytay dira sa area sang Purok Bulacan, possibly structural engineering nga concern sa naguba nga Taytay dira sa may Purok Bulacan, o kon ikaduha nga factor amo ang malain nga panahon ngati ang bato, no, do naghumok balanduta napalos kag nagligid. Pero ini tanan initial pagilama Action Marlon since inatanan na pa man nga usisaon kag padulungan sang CDRMO kag City Engineers Office ang lugar sa aksidente. Nagsuggest lang dire, nagrecommend si Dr. Pornan nga butangan anay temporaryo sang yellow line ang lugar para hindi na magkatuan sa mga pumuluyo antes or dapat kailangan pa man nga i-assess sa Action Marlon ang lugar dira sa bahin sang Suba sa area sang Purok Bulacan. May poder ang CDRMO sa pagdeklarar kung ang sa kalugar makabig nga danger zone, pero ini na magadepende sa ila sining assessment. Ari ang tingog ni Dr. Ana Maria Larni Pornan, ang head sa Bacolod CDR-RMO. Actually, nag-istorya kami with, mag-ulang kahalin sa city engineers. Kay isa na namin kalakat na lang. Kay it's more of, base, structural, para sa engineering. Kay daw sa may bridge na dagali sa babaw. Pa. Okay. So, wala ko kabalo kung halin siya sa, tungod sa ulan, nga nagkalus ang bato, or halin siya sa bridge na guba. So, palantaw, patunamon. So, hindi pa ma-establish kung paano nahulog ang bato? Yeah, hindi pa. Kay pakantuan patunamon sa city engineers kag of the pugoro magpakutan kung saan nila kantuan para isa na lang kami kakanto. Baka declare ka muna dokon sa kalugar danger zone kay do mo. Yes, depende sa kwan. So ipabuta ka na lang namon siguro sa daw line na nga hindi ani pagkantuan sa mga tao para hindi na masulit daw yellow line do. Kasi sige nga daan sa buong ulan. I see. Do first time niya tabo dok. Ay sulat ko pa actually sulat ni Kapitan kay magulang ko sang email ko. So after isang sulat amo na pagkantuto namon kay mo kami kabalo ko din na area. Kay verbal lang yung communication. Yeah, verbal lang kagabi nawag siya sa ako. Do first time ni Doc ka freak accident sa natabo. Yeah, do ka freak accident actually. Pero nakita niyo yung bato Doc or picture anong kadako? Wala ko gani may nakita na picture. Okay. Kaya mo napakantuan ko na lang gid.
So nabatian si ang head sa Bacolod CDRRMO, no? Kaya mo pa na ang pag-usisaon na team or representative from City Engineer's Office and then representative from Bacolod CDRRMO. Sa katapusan nga balita sa City Hall, gin-confirm di Bacolod Mayor Albi Benitez nga mayroon na sang ginaprepara sa karon nga halfway house para sa mga watcher dira sa may mga pasyente sa Corazon Locsin Montilivo Memorial Regional Hospital. According kay Benitez Action Marlon, nag-umpisa na ang repair no sining halfway house nga located sa gihapon dira sa area sang Barangay 18. So no, sa alkalde, wala pa sila nakasaryanay sa bahin sang probinsya kag iya siniging klaro ngayon ang inisyatibo pa lamang sang LGU sang Bacolod City. Hindi pa kaon action mark klaro kung pila ang maka-accommodate in halfway house kag ang guidelines man sa pagpatuman sini. Kumbaga LGU sa Bacolod City ang man maga-shoulder sang mga expenses kag maintenance sang among halfway house. Pamatayan naton si Bacolod Mayor Albi Benitez. Ato na to, no? We were able to find a halfway house para sa mga gahulat sang ilang mga pasyente sa sulod. It's just a matter of fixing it. Kundi ko magsala, nagsugod na to ang mga repairs. And we will provide a halfway house para sa ila. Ipakita lang picture sa akin somewhere within that barangay man. Wala pa kami kasuryanay sa province, but the initiative is solely sa buong city government. Action Marlon, nabatian ang tingog ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Mga update, yung balita gikan sa Bacolod City Hall. Ang ka-action niyo, Action, Dale Salazar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action na Dale. 10 minutos nakaligad sa tak na alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Kantuan ko na ang balita mga ka-action na ano ininatabo man. Kundi sa Cabancalan City, mayara sang siradya sa bunda kay Charter Day sang sudad sang Cabancalan, no? May ara sang Udyakan Festival. Pero ang balita mga ka-action, no? Nga sumunod sa aton may ara sang grupo sa mga cellphone snatchers. Hindi ni malikawan ang Cabancalan City mga ka-action daw amo-amo man sang Bacolod City nga tuman kasadya kung may ara sang festival. Online sa Firing Line. Ang report tadi iya kay baunano man nga mga snatchers man. Vice Mayor sang sudad biktima nila iyaho. Vice Mayor Miguel Zayco sang Cabancalan City. Vice, mayong gabi sa Action Marlon. Mayong gabi, Action Marlon. Mayong gabi. Kamusta na Vice subong ang celebration by the way una dara sa may Cabancalan City? Ati do mayo man kagina kay do successful man tanan. Na prokurar man ang aton nga mga ang ano ni ang closing salvo naton. Kagdamo man tawo nagtambong diri sa syudad. Yes, gani man kay nakita ko man Vice mo. Pero ari nakakuha atensyon ko bala. Nano natabo by Vice man may grupo gali sa mga cellphone snatchers nga ara dira sa Cabancalan City kag daw isa ikaw sa nabiktima nila Vice? Do mo nang gwa, ari ko actually subong sa police station ga gina-process pero saludo ko sa aton nga police force kay kaabtik sila tanan. Medyo ang gagwa do medyo sindikato nga mga grupo. Ang do pila ni sila kabilog nga mayo lang kay ang mga bago nga cellphone may mga tracking software na so medyo nalaot kag na dakpan pero based sa initial nga mga pag-usisa diri do may mga history na ni sila kay hindi man mga taga Cabancalan pero amo na pasalamatan ko lang gid nga aton nga quick response ang aton nga mga pulis. Ari Vice, diin ka that time nga lugar kag paano natabo ang pag-snatch ng cellphone mo? Bago lang gito natapos ang closing sa main event. Naghapit ko sa isa ka booth sang barangay. Tapos storya tapos minugkadto kami sa Panyapon kay nang hagad si Mayor Benji Panyapon sa City Hall. Mga alas 6 pag tindog ko nagwa ko sa booth, ginsulod ko sa bag ko, lakat kami siyempre damo tao sa dalan, medyo gagyo-gyo ka lang pangalihid. Pag-abot ko sa salakyan, tingala ko, singko din na itong mga cellphone ko man. Wala na, why na, ginikap kong bulsa ko, why na.
amo to dayon gin tracking namon ti nalautan gid ang nagapagwa na sa kabangkalan ang mga nagkuha. Oy, diyan mo nabutang ang cellphone mo, Vice? Ara sa may bag ko, sa likod sang bag ko nga nakaipit sa akon nga kilid. Medyo mga sagad-sagad gid, amo na nga medyo halong-halong lang ta sa mga gasilibra di subong pero hindi magkabalaka kay ari gid ngaton mga police force bulig protection kag kung kaya lang makasikyar gid sa ngaton mga gamit. Okay, isa man lang ka unit ang nakuha nila. Duwa gid eh. Oy, duha gid ka unit. Pero tinga pag why mo insigida na ba sa Vice? Why kaya sa bag ko gatapik sa kilid ko pero amo na siguro do medyo pero dikit man sa akong kilid wala man nga do kitanon gid galing kay do ka mga sagad lang gid siguro. O ang pagkuha nila, ang bag mo may zipper lang, amo ng plastada? Hindi kaya may bag ko do may pouch bala sa likod nga pwede mo na madasok pero makasulod yang kabilog niya nga cellphone. So bali pila kabilog ang kanadakpan ni Vice? Subong do tatlo na di sila, duwa ka laki sa kabayi. Uy, may bayi pa? Hindi kami kabalo kung nagpudlan ni nila pero do medyo do sulo sindikato man eh. Gani man, oo. So track ninyo kag na locate ang location nila, nagapagwa na sila sa Kabangkalan? Oo, pagwa na sa Kabangkalan. May service sila ginasakyan? Motor. Motor, bali tatlo gid sila gas sa motor o kon duwang motor nila? Oo, wala gi ko kakita sa motor nila kay tracking na sila sang mga tao kumagad sa pulis. Dito na nalaot sila. O maayo lang Vice kay na track sila sige na kanadakpa, no? Amo nang do advantage siguro subong sa mga bago nga cellphone kay kun on mong tracking timidyong pangita mo pa. Na istorya mo ni Vice ang tatlo ka mga suspects nga nagkanadakpan? Oo, nag-ako man sila wala man sa may memo, ara man sila posisyon mo. Taga-DN sila ko, no? Pangayaw sila? Wala pa gid klaro kay initial investigation pa man lang pero hindi sagad kabangkalan mga pangayaw. Vice, importante ni anong ma-advise mo sa mga visitors sa Bongda sa celebration ng ginapatigayon nyo? Yeah. Sige, hindi lang ta magkahadlok pero hindi man ta magkumpiyansa. Kisa may ara gid mga tao nga gapangita lang oportunidad nga makabenepisyo sa paagis pangawat pero ang aton gid nga solusyon nga inang isikyar ta lang gid butang sa bulsa para hindi madali-dali makwa pero nakitaan gani namo ni may blade ni nga dalang ning tao ni nga nadakpan. Pero ano lang gid siguro inang halong lang gid ta damo man pulis sa palibot so kundo may problema gid panawag lang sa pulis pero tigin na monitor taman kag kabay pang maproteksyonan tagid mga pumuluyo. Mga pilang pagadaron sini Vice bolobanta mo lantaw mo? Mga pilay edad sini 30 tahon. Ubin pa? Mga 30 guro man 30. Ubin pa. Do may mga previous nga record. Gani man. So pasakaan gid sa dapat kaso. Ti amo gid na kay ti budlay na ni kay do medyo sindikato may history. Kinahanglan tagid ni disiplinaon kay ti siyempre proteksyonan tang mga inosente nga mga pumuluyo nga hindi man nila mabiktima. Correct advice kag sa ginsaysay mo ako kapate ko nga base kon damo na ni sila sang ginpang biktima makin mo matanda ho. At actually ari man ko di gani sa police station subong kay isa namon kakagawad. Ning nadulaan man dito kay ginakaupod man kami so ginapapangita pangiya man cellphone. So base ba na Vice may base grupo ba na sila nga nagpangayaw dira sa Kabangkalan base hindi sila tatlo base may mga upod ba na sila? Ati kagina sa ginalaot sila duha ka bilog ang motor pero nagsirit ang isa. Pero ti dako gid akong pagsalig sa aton police force diri kag sa iban pagid nga lugar nga ga-coordinate subong nga ato na sila ipangitaon kag giunta-unta ng modus nila kay kaluoy sa mga inosente nga mga kaupod kag kabiktima. Gani man, no? Sige, Vice, ang Aksyon Radyo Bacolod, nagapangibulahan man na, no? Sa puwersa sang kapulisan ta, sa manasig ang pag-responder nila sa sining wag gini mo nga mga utod ta, no? Kapang snas lang. Vice, anyway, Vice, salamat kita. Thank you kag halong kita, halong sa Kabangkalan. Okay, salamat kita. Sige, bye-bye. Action firing line. Why pili? Ako kapatik, ati pangayaw, no? May ara gid ya grupo. Man,
ining nagakadakpan nga mga snatchers, mga kaakson, may grupo gimana sila. Kung kadamo na ko sa istorya sa ila, magkadakpan. Basta una na, assign kita sa patrolman. No? Damo na mga maskara festivals ang ato sa nga inagyan. May ara gidya grupo nga nagapangayaw nga ang purpose nila mga uti lang sa cellphone, mga snatch lang sa cellphone. Sa unang cellphone to, Akson Jumak, ang cellphone sa una to, ang cellphone ko sa una, 3210. No? 3210, prong presyo tag si Timilman. Action firing line. Galing sa una pa to, ya. Te, ang balita, Vice Mayor sang Kabankalan, ginagawan, ginkuhaan cellphone, dua pa kabilog cellphone. Pero na-track, mga kaakson, sa nasiga para sa bunta sa mga otoridad, nadakpan ang 3 ka mga suspitsado. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This is My Life. Okay, sa ato siring live stream, nagpadala sa dugang siring mensahe, okay. Elvira Gilogo, good evening. Philip Anosagay, okay, salamat kid. Cathy Ver, Inday Blaza, Jovi Munares, okay. Merle Gonzaga, good evening. Akson, okay, salamat kid. Okay. Jonilo Coniando, good evening. Akson Mar. Monitor lang ko, Alicante, Ibi Magkaluan. Salamat. Thank you. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center nga napaidalom sa regional nga talatapan sa nga Department of Health ako na DOH. Pero amo ning ospital dari sa Bacolod mga kaakson nga tikita nyo man, amo ning may pinakadamo pasyente nga ginatatap kada adlaw. Halfway house para nga may pwede tiniran. Ang mga watchers mga kaakson nga magluwas nga palibog na sa baleran sa ospital kag sitwasyon sang ilahimata nga gin-admit dira nga pasyente. Nag-antos para sang ilang nga sitwasyon bangod sa pagsulundan nga ginpatuman sang tagdumanahan sa ospital. Ang mga watchers ti ara makitaan tamana sa kilidalan daho sagwa sang bululngan nga daw pinabayan nga nagahigda nagasiko ko ang iban nagabarikutot kag nagapanimuko pagod nga ti way sang bisan palungkuan ay ba nagakabilitan nga mag-arkilalang sang sarang nga mapungkuan yan ako may kwarta ka. Pero kung way ka ultimo malang ya 20-50 unod sang imo sa nga wallet kag bulsa nga tigana mo lang abi sa pag pamahaw panyapon panyaga ti markila ka pa imo plungkuan kun gwa sila ang gwa sila ti manimuko kada kilisandalan. Now kapon si Mayor Benitez nagsiling nga ang city government nagapreparar na sang mga kinahanglanon para matigayon ang plano nga pagpahamtang sang halfway house para sa mga watchers sang pasyente. Yang plano mo ni, plano pa man lang ni. Ang plano nga ang Bacolod City kag Negros Occidental Disaster Risk Reduction Management Offices mag-aisa sang ilas nga resources para sa unified approach. Agod ang kaso sang ininagapanghawid Japon nga COVID-19 kag ang amat-amat nga nag-arangka naman subong nga monkeypox. Di na ba na magdamo ang linat nanay? Ano ba lang reaksyon ni Governor Bong Lacson? Hambal niya kaina. Sa subong ang tutukan sang gobyerno provincial. Amo lang anay. Amo lang anay ang provincial hospital sa Silay City. Ang tawag na is Teresita Lopez Halandone Provincial Hospital, no? Di lang anay magpahilabot sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kay ang Provincial Hospital sa Silay City. May ara man niya ginatatap daya mo nga mga watchers man sang pasyente pareho man di sa Regional Hospital. Porte ang pagtatap niya sa mga watchers sa Silay Hospital. Hindi iya pareho sa hospital dari sa Bacolod. Action firing line. Nga sa nasilintara ang mga watchers daw pinabayaan. Ha? Dito ya sa Silay Hospital hambal ni Gov Lacson. May dua tuya ka mga watchers nga ginatugutan niya. Ha? Ginatugutan ang isa pwede makatupad ganaya sa pasyente mismo mo. Nakatiner sa kilid sa pasyente. Ang isa pwede magtiner sa ginpahamtang nila nga tent sa sunod compound sang hospital. Tidari sa regional hospital, ara sa sagwa sa kilidalan iya, nagatiner ang mga watchers. Action! Firing line! Firing line! Tiambal ni Gov kainata ni ang Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional nga talatapan. Amo masarikutan ni ang himuon, galing kay damo na sa mga panawagan ni. Duway gid, ha? Kung lang tawon tang sitwasyon kag basihan ta,
ang kadugayon sa daw damo hindi gid makaintindes nga pagsulundan. September 2020 pa lang sang ginsugdan ang pulisa. Nga ang mga watchers ginadubilian nga magsulod sa compound sa hospital. Ginalawag lang na ang ngalan mga kaaksyon paagi sa trompa. Hasta subong mo managyapon sitwasyon da makita nyo man na. Ang sanggitan subong sang ibanda hasta san o pa naman nga pagsulundan man. Tikabalo naman kamo kung sinong dapat na nga pamangkuton kag sinong dapat na kuntani nga maka-decide sang sining pagbalik sang original nga pagsulundan kag pagbalik sa normal nga operasyon, normal nga sitwasyon sa pagtatap sa mga watchers. Aray si Governor Bong Lacson sa interview naman kay Ina sa Kapitolyo Provincial. Right now we're focused on our watchers here in the province, sa Silay. We have not really touched on the situation sa regional hospital. I think you know that in the province we allow one watchers, but this watcher has been tested, swabbed and everything, so it's clear. This first watcher can stay at the bedside of the patient. There is a second watcher who's allowed to stay within the premises, but outside of the building. There's a tent there, there's a bench there. Because some patients need two watchers. But basically, kung isa lang ka watcher, arang it's a bedside. This is as far as the provincial hospital is concerned. No, I think the regional hospital does not allow them inside or stay bedside. Ara na sila sa Gua. And I was hoping siguro if the provincial regional hospital can also adopt what we did, like putting a tent. So at least ari sila sa sulod sa compound sa hospital. I don't know if they have an area. By the way, we even provide a portalet for the necessities of the watchers. There's even a request for additional benches. Action firing line. So ang problema may kang tanan sa kakulang sang panahuwayan sa mga watchers sang pasyente sa ospital sang gobyerno. Dugay na naton nga nagakakitaan ini. Di lang gani sa mga watchers mo ang nga problema, di ba? Kundi pati pasyente. Kung kisaga ka eksperyensya man sang problema, bangod sa kakulang sang kwarto, kakulang sa kaligdaan, ang kapasidad sobra katama. Ang mga pasyente nag-aalalawas kung kaisa, dugangan pagid sang kakulang sa mga doktor kag attending physician, isa ni sang problema sa manabong nga hospital ginadumalahan sa gobyerno sa bugos nga nasyon. Action firing line. Damo na sang mga politiko ang nagpasalig sang bulig kag nagpasalig nga resolbahon ini nga sa isang problema. Pero daw palariho man lang tanan, di ba? Kung ano ang pasalig sang isa, amo man ang pasalig sang isa. Nagkalaok-okan na lang ang pasalig nila, nabutang lang tanan sa pasalig. Action firing line. Firing line. Subong ang problema ra gyapon mabatsagan nga maesperensyahan naton gyapon mga kaakson. Kag daw mas naglala pagadi bagod man sining halit ni COVID-19. Kung balikan talang ang istorya sang Corazon Luxen Montelibano Memorial Regional Hospital, ti makabig gina isa sa mga tertiary level DOH retained hospital nga may approved bed capacity nga 1,000 beds. Lantawan nyo ba lang kung pilang kanabuon da sang mga pasyente? Hindi mo man galing mabalibaran bla ang pasyente nga kinahanglan sang pagtatap sa attending physician kung may lugar pa man lang. Kailan na kung magsulusubra gawa, pero kung mag-alalawas na gani, problema gina. Action firing line. Ang serbisyo nga ginatanyag mga kaso sa ng hospital na inpatient, outpatient, emergency, kag diagnostic services para sa mga tao nga nag-star sa Negros Island kag neighboring provinces. Mayara gani nga halin sa kanlaon, di ba nakita tara naligad ang emergency ambulance halin yas kanlaon, ara para mo, ambot kon taga kanlaon giba tungin dalay nga pasyente. Action firing line.
may teaching training institution man ina nga ospital na para sa medical kag iban pagid sa nga mga healthcare professionals. Ako piyogid ko damo subong sa nagamonitor sa sari nga palatuntunan nga wegid magkabalo sa istorya sa likod sa nga ospital ni padasnan tari kay padasnan taring istorya ni kay huratunta kun malaban na yon gid man ang ining plano sang lokal nga gobyerno sang Bacolod pagi sa kay Mayor Albi Benitez nga mga butang sa natawag nga halfway house para sa mga watchers. Action Firing Line. Ini nga bahin dala sa aton sa kaalwan sang life extension na vitamin D3 sa lamang ini sa mga produkto. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Okay, nagpadala dugang mensahe sa ato sa ring live stream para nga maubos-ubos na sila. Merly Gonzaga, Jonilo Coniendo, okay, Ariko sa Alicante, Ibe Magaluna. Salamat kid, Virgie Olpenda. Nita Tanlangit, good evening, Maxon Marlon. Monitor lang kami sa Barangay Carolan, Kabankalan. Salamat kid. Paul Spot III watching. Araman si Evelyn Tumagin, bro si Icorb. Hello. Thank you sa pagmonitor. Salamat. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa 22 nga edisyon sa Action Firing Line, magatakop temporaryo. Ako naman, Action Marlon Genovoya, nagabilin sang thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!